nagmamunos. Pila ka mga pamilya ginpili nga magbonding kag sa ulugon ng Easter Sunday sa mga beach resorts. Nakatutok John Sala. Antes magtakop ang long holiday, ginsiguro sang pila ka mga pamilya kag barkada nga makapaliwaliwa. Kada tuig ang baybayon sang Villa destinasyon sa mga gusto magpa-beach, apang hindi luyag magpalagyo sa syudad. Kaangay na lang sang pamilya li nga diri ginpili magbonding ang bugos nga pamilya. Hayon sa pagkabata naman, doon rin na kami nahangupan lang nga magkadto every year. Bisa hasta sa Semana Santa, dirigid kami kapaligo. Dugang pa ni Justoni bangod sa tabok lang ang Gimaras. Daw nagpadulong naman sila sa balaang bukid sa ila pagkadto sa baybay. Para naman sa pamilya Jaime, bangod na ang tanasang buhi pang ila Iloy kag amay nga diri sa Villa mag-Easter Sunday. Diri na lang nila gin sa ulog ang ila reunion. Mula nga Easter Sunday nga nagtilingob kami. Aghape kami nga ang Easter Sunday nga tawag, nagtilingob kami nga pamilya. Para naman kay Manang Rose, apisar nga kadamaan sa mga nagakadto sa Baybay Family Bonding ang luyag. Suno sa iya tion man ini sa pagpasalamat sa Ginoo. Ang Easter Sunday ang pagkabuhi sang aton nga Ginoo nga ginkilala ta nga ang makaluluwas gid sa aton nga tanan. Ang Semana Santa hindi lang tion sang bakasyon kag pagpaliwaliwa, kundi tion man sang pagpamalandong. Sa baybayon man o kun simbahan, hindi kuntani naton pagkalimtan nga magpasalamat sa mga sakripisyo sang aton Ginoo para sa aton kaluwasan. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.